Sa number 2, ginahingagaw sa karon sang Department of Public Works and Highways ang clearing operation sa natabo nga landslide sa Bai City sa Negros Oriental agud to maka-deliver na sa mga kinahanglanon gikan sa Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Pasulod sa mabinay sa Negros Oriental, nagaidas ang mga laya nga mga puno sang kahoy sa kilid sang dalan bangod sa bagyo nga Odette. May mga poste nga nagkalatumba. Ang ginapaliguan kag ginalumpatan sang sining nga mga kabataan sa unang nga tulok pinsaron mo nga suba. Tubig baha pa ini nga nagsupot, wala sang guan ng tubig kay napalibutan ini sa mga parte pa sa naab-ab nga dalan kag sa mga nagkalatumba nga lubi. Ang ining auto napuno sang lunang, buka ang windshield, posible naanod man sang baha. Pasaka pa kadto sa Bai City, may mga tinawo ang DPWH nga padayon sa clearing operation. Kung hindi natumba nga poste, mga natumba kag mga laya nga puno sang kahoy ang makita sa higad sang dalan. May mga dalan nga may inagyan pa sang landslide, kag ginhawanan lang para malabyan bisan one way lang anay. Sa aerial shot sa kabukiran, makita ang inagyan sa mga natipag nga duta kag mga nagkalapuspos nga kahoy matapos ang bagyo. Hindi pa makasulod sa city proper sang Bais. Si Josefina Babor nagsugat sa iya anak sa Bais proper. Kag nagpanglakato ng tungod hindi pa maagyan ng salakyan ang highway sa barangay Panalaan bangod sang landslide. Las 11 siya sang aga naghalin sa ilang nga balay. Las 7 na siya sang gabi nakapauli. Paingon dito may galakata. Pag uli na pagkapaabot mi dira alas 7 nas gabi eh. Ano oras ka magaling din? Alas 11. Dahil nga uli mi gabi pagkahapon alas 7. Lakaw lang? Oo. Lakaw lang subay ani karsada. Mabula yung pagpangita sang signal sang telco companies. Ang ini nga mga kabataan, di nag-standby kay diri lang may signal. Ginpahibalo niya lang ang iyang utod sa Cebu nga okay lang sila. Diri may signal. Dito sa inyo wala. Wala. TM ramay na adid to. Na-inform nyo na si magulang mo nga. Oh, na-inform na. Oo. Kamusta sa magulang mo sa Cebu ya? Okay raman sila. Ang ini nga panel van naghingagaw deliver sa mga gatas kag pagkaon sa Bais kag Dumaguete City pero napaslawan sila. Hindi pa pwede makadalabot? Anong plano nyo, bro? Pabalo na guro ang opisina, guro naman. Hindi ba na mapanos? Hindi man. Hindi ba ma-expire? Hindi man. Mga ano na, 2 months man ang expiration. Pero din siya na-deliver sa... Bais, Dumaguete. Ang head teacher nga si Eric Calidgid, duha na kaadlaw nga nagabalik-balik kay kinahanglan niya nga mag-file sa report sa DepEd office sa Manhuyod sang damages sa bagyo sa ilang nga eskwelahan pero hindi man siya sa gihapon makatabok bangod sang lunang sa dalan. Una importante ang reporting ba? Oo. Yung means of communication, kag mag-messenger ka, way man po sila signal to sa ubos. Problema man po, hindi man nila ma-receive ang imong picture sa kag-report. Naga-double time ang taga-DPWH nga mahawanan ang dalan para tigayon na nga makadulong sa supply sa pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon sa Negros Oriental.